mayong hapon sa inyong mga televiewers sa siyudad ka probinsya sa Iloilo. Ari naman kita sa atong programa kag kaupod naton no ang halangdon nga konsehal sa Banwa Sangoton kag inablos sang former assemblyman no kag si Buddy Britannico no kag before ko igahatag sa inyo no kay last naton nga mga episode no kay ti way kita kasigi no kay ti due sa mga kasakuon no makabiyanan pero subong nga magabalik kita no kag subong ipakilala ko sa inyo ang langdon nga konsehal sang Banwa Sangoton si Honorable Ted Cordova Britannico. Mayong hapon sa imo, sir. Mayong hapon gid sa mga televiewers sa sininga programa ginambal ni to Charlie sa Banwa sa syudad kag sa probinsya sa Iloilo. Mayong hapon gid sa inyo nga tanan. Okay, so sir, kay ti magakadto kita na no sa aton nga first segment no which is about the kay ti ang aton nga bisita no makabiyanan isa man ni kareliyoso no kag permini siya no kay ti nagdako gini siya sa simbahan kag makabiyanan ti sang una ni handom yan ni magpari no. Ti baluon naton kun sa diin no ang iya nga ang pag-umpisa sang iyang masiling naton nga pagtuo o kon faith sa Dios no kag at the same time kung paano niya no na katubo ang bokasyon no nga bilang isa ka pari. Sir, so can you tell us about your personal experience no kung paano nagumpisa ina ang imong bokasyon sa una nga pagkapari? Sa let's put it this way. First of all, wala ako nakapari. So my vocation now is I started as a family man and now I'm in public service. So I have two vocations already. So ang pagkapari, that was supposed to be the first. When I was very young, I thought of becoming a priest. In fact, I applied sa seminary, I got accepted in all these things. But unfortunately or fortunately, wala na dayon ang pagkapari. It started when I was really young. I think I was in my primary grades. I felt that there was a really big calling for me to serve God through priesthood. No, kaso lang, ang father ko, when I graduated from high school, siling niya, ti kay ma-college ka na, balang ko na, batong ka na sa seminary, I thought of becoming a missionary. And then, I got accepted sa CICM, Congregation of the Immaculate Heart of Mary, no? So, supposed to be sa Baguio na siya. And then, sa father ko, since you were also accepted sa UP, ngabi nga hindi ka nalang magpari after sang first year. No, kay subong, I think you're way too young to become a priest or to go into seminary. So I obeyed him. I followed his advice. Unfortunately or fortunately, after one semester, I decided that the priesthood is not my calling. No, it's not my vocation. So I left that vocation aside. I put that aside. Natabo, it was a complete turnaround man. No, from being a devout Catholic, naging duway na ko ganyan nagasimba after that. No, siguro, kay tungod man sa mga external influences sa mga pagko sa dorm, mga classmates ko, and so forth. No, so, and, but, later on, nakita ko gid many years after, sa nag-obran ako, may asawa na ko, kag in fact, may pamilya na, may mga bata na. I realized nga I'd been strayed, no, daw nagsipak. So there was parang ang feeling nga daw ang feeling mo nga daw dako na gid sa kulang mo, damo sa mga kulang mo kay may ka nagasimba and everything.
So I decided to start going back to church. Pero galing, kaya hindi man kumpleto, kaya I was not even going to confession. I was not receiving communion. I was not doing the things that, or the sacraments that Catholics should be receiving. So, later on, nakita ko nga kulang, and as I was just attending masses, nakita ko man I have to go back to the to becoming at least as Catholic as I can be. Samoy na, medyo okay man nga nagbalik ako. So when I was raising my family, I tried to raise them the best that I can according to the tenets, no, according to the guidance ng Catholic Church. Okay, sir, kay siyempre na dira gali nagumpisa ang bukasyon gali sir sa imo, no? Kag sino una gid sir influence sa imo, your mom or your dad, sir? Wala man. I mean, they were going to church, but they were not exactly religious. They were not exactly devout. I started being devout when I became an altar server. I became an acolyte for a really long time, and of course, when you're an acolyte, you go to church as often as I can. Most of the time, siguro daily na. Then I joined the mga organizations, mga Marian organizations. So, muna ang vocation nagtubo. Galing, as I was saying, unfortunately, or may man takabalo, basi swerte man, basi may ibang mga ginatiganan ang Diyos sa aton, wala sang wala ako makapari, no? So when I remember, I would walk from, let's say, Biernas, where I started my high school sa UP Iloilo, all the way to St. Clements, kung kisa ako wala ko nung plite, just to attend the novena, no? So I think that's 3 or 4 o'clock in the afternoon at that time. And then, no, it was really, sometimes I would go to Santa Teresa, sometimes I would go to San Agustin, no? Balang ko gina mga schedule sa mga novenas, mga misa, So, okay man. Okay, sir. So, bali, paano, sir, paano ka lamig na ka sa bukasyon sa pagkapari or nagpangasawa ka na, sir? Paano sila? Muna gani, hindi. Ang buta, managuro, siguro, that's what you call destiny. Nila? So, kung wala ka din vocation to become a priest, syempre, hindi ka man magpari, no? Kay, ang munang ang matabo, matyagan ko kung magpari ang isa ka tao, tawgon gid na siya sa Diyos. No, hindi bala si Saint Augustine, he was really living it up, no? He had so many vices, he had so many girlfriends. I don't know if I remember this right, but I think he even has a child. Hindi bala may bata siya. And but God really called him. So naging pari siya, naging what you call doctor of the church, naging bishop pagani siya. Kahit di mo ginang vocation niya mo sa aton niya, sa ako niya, siguro mo na God has some plans for me. So, sir, kahit ara ng bokasyon o ara ng gatubo na sa imo, sir, ang matawag natong pagka-religyoso. Ang imo parents, sir, religyoso man, nagkadto sa kauna sa simbahan? Nagasimba sila perme, pero galing hindi balayagid. They were not even active sa mga religious organizations, mga Marian movements, mga parish councils, wala na sila mo na. Pero they were encouraging us to go to church often, every Sundays and holidays of obligation, as well as we also pray the rosary often. Permigid ang rosaryo daw naging part na sa routine, especially on my mother's side. One of the first, I think, statues, or I would say frames that she bought was the
yung kuan bala sang Our Lady of Perpetual Help, pero hindi na siya curved na siya, hindi siya picture lang. So muna. Okay, sir. So, how about sir kay ti until now kati ara ka na dira sa successful nga pangabuhi nimo sir, no? So, paano mo sir kay ti since childhood until now may ara pablahan dom ikaw nga magpare ara pa dira sa imo kaugalingon? That's an excellent question. No? Kaya manaon kisa when I get frustrated with life, no? Na kuan ni sa lingko bi kung siguro nagpare ko siguro my life could have been happier. I probably have more fulfillment, di ba? So natural na kaya nag-ambition man ta to one point ni magpare. But on the other hand, I always of course surrender myself to God, saying ako, God probably doesn't really want me to be His ordained minister, but rather to serve Him in many ways, no, in other ways, no. So at this time panagat pa lang kita kung ano igid ina. Amoy na nga when my children were done with school, I decided to retire early. Kahit balaan ko man nga siling ko life is not just all about making money, no, hindi ba? So kuan ko na sila when they became self-reliant, when they have their own incomes, when they can not just earn for themselves but also they have extras, and most of the time gani naghatag sila kwarta sa akon. So I decided siling ko siguro it's about time to retire from business and go into something else, which is serve God through public service. Kataom gid sir sa imong ano ko nakuan nga ti you serve God through public service. Okay, sir. So sa imo subong kay ti ara ka na sa politika. Sino nagkonbinser sa imo sir nga magsulod sa politika? Wala man, amo na gani kay ti syempre my uncles, no, especially si Congressman Buddy Britannico was really very active before. Prior to him, his older brother si Ramon, who became a justice of the Court of Appeals, was also a politician. They thought nga because of them nagpolitiko ako. No, it's not. I can honestly say that no one told me or advised me to be in politics. In fact, or public service, no, for that matter. In fact, when I told my siblings, my family, my uncles, my cousins, that siling ko, I'm retiring, and say, oh, you're too young to retire. What do you plan to do? And I said, no, I want to be in public service. Pagka muna, na-shock sila, and all of them, without exception. This is including former Congressman Buddy Britannico, discouraged me from becoming a politician or public servant. Siling niya, kay ti, hindi ikaw type, basi ma-frustrate ka lang, kay, you know, public service is different from how you see it. Pero ako naman, siling ko ti, siguro, basi man nga makabulig man kita, regardless of how humble the position is, ti konsyal man kita sa isa ka banwa. So, wala gid man kita bisa may makita ang may mahimo ano kung lantawon mo gid. But we just do the best that we can on a daily basis. Na lantaw naton ang problema, ginalantaw naton makabulig kita sa problema. Oftentimes, in fact, I feel nga ang mga ginabuligan naton o mga problema sa mga ginabuligan naton, they seem to be insurmountable. No, pero galing nakita man naton nga we try our best and we tell them hindi ko na madala, pero what I can assure you is we will do our best nga base makabulig man lang kita. So far sa aton nga mga ginabuligan daw happy man sila kay ti kung kisa or most of the time I would say probably 98% of the time makabulig man kita paganhagan sa ilang kabudlay, sa ilang suffering, sa ilang kapigaduhon,
no, damo man kita mabulig, no. Kag in fact I was pleasantly surprised nga despite the fact nga ang aton nga posisyon isa lang abi ka humble nga councilor sa isa ka banwa, pero damo ka man gali mabulig kung gusto mo gid magbulig. Yes, insakto gina sir, no. Kay actually Makabiyanan is number 2, no, sa nagpadalagan nga 20 ka bilog last 2013. Kag nakakuha sa buto almost Makabiyanan mga 18,000, more than 18,500, no. So mako mo kay baguanon pa lang sa banwa sa moton, pero ikadua nga rangko o ikadua nga lintang, no, sa pinakadamo nga nagbuto, no. So that's why sa subong Makabiyanan nagadamo man iyan yung mga proyekto subong sir, no. Damo pa ni mga plano no, sa banwa sa ngoton kag sa mga pumuluyo dira mismo sa banwa. So sir, sa imo ngati this pila na nakatuig, no, nga may eleksyon naman sa 2016. So ano pagid mga plano mo sir, no, luwas sa mga livelihood projects nga ginatukod mo sa kada barangayan? Ano pagid mga plano mo nga igabulig mo sa mga pumuluyo sa banwa sa ngoton? Sa akon ang ginalantaw ko gid ang isa ka source ang problema sa mga pumuluyo amo ini ang kapigaduhon, ini bala. Kay a lot of times makita man naton da sa ila nga gusto man nila magpangabuhi sa matawhay, matarong kag respektable nga pangabuhi. Ugaling kay tungod sang ilang kapigaduhon, tungod sang scarcity sang resources nila, wala gid man gid la sang, I mean they don't have much choice, but sometimes they make some shortcuts. Ang iban kung ano-ano ang mga trabaho ang ginaobra, which actually we don't really endorse, we don't really like. Pero sugo sa ila kapigaduhon way mas la mahimo. So amo na nga sa aton gatinghuha kita nga i-address ina nga problema despite the fact nga kun siya lang through livelihood programs, no. Kag ginabuligan man kita sa lain-lain nga ahensya sa gobyerno, amoy nabi ang Department of Labor and Employment, ang Philippine Charity Sweepstakes, ang TESDA, lain-lain man sa aton nga mga programa. Kaya nakita man nila nga ang reality, even sa amon banwa, sa aton banwa diri sa Uton, nga damo gid sang kinahanglan sang bulig. If my recollection is right, I understand that Uton has one of the largest unemployed segment in society, no. Ang unemployment rate naton sa Uton is almost 36%. So, perti kataas, perti kadako. In other words, damo sang gusto maobra, pero hindi makaobra. So, ang solution, the way I see it from my point of view, is through livelihood programs. Buligan sila nga patindog sa isa ka livelihood. Kagang iban who are qualified can find work, no, gabulig man kita paobra sa ila kung ano-ano man da, no. So mula nagaling kung kisa tungod sa aton meager nga resources, gamay man ang resources naton, kagamay man lang ang mabuligid naton tungod sa aton posisyon. Gusto kita magbulig sa madamo, pero hindi gid naton mabuligan ang tanan nga kinahanglan sa bulig. Okay sir, at home gid, no, sa mga plano mo sir, kay di subong mabatsagad, no, ang mga tao blas nga kadto sa imo, no. Daw aga udto gabi ara gisiya, no. Pero sir, kay ilang taon mo subong kay tiyang banwa sa ngoton nagamamat na uswag. For how many years mo na pagpungko sir as konsehal sa banwa sa ngoton? Ano pagid luhas sa sini, no, sa livelihood sa imo sa if makakonsentra sa mga pigado, no, nato nga mga kauturan sa banwa sa ngoton? Luwas pa diri kay sir, kay naka-mention ka during sang pagkampanya kay tinagapamangkot sir, no, ang mga pumuluyo about sa housing program sir. Okay, there were other, I would say, promises during campaign period which I made, no. One of them is ang socialized housing, and the other one is pagbulig sang mga nagalubra mga estudyante ng mga eskwela. So, parte na anay, let's do the second amo ng pagbulig, no. Sa pagbulig kay
Ako, I totally believe nga ang mga bata, especially the young, should go back to school or should continue being in school, and hopefully maging ano na sila, no, they can learn skills, they can graduate from college o kung ano man da nga maging employable sila. Kaya kung high school lang ang ilang ginasaligan nga graduation nga maabot abi, hindi gina sila, it's not going to be easy for them, no, sa pangabuhi. So ginabuligan na naton sila pati sa isa ka review program nga libre nga those who want to study sa mga state universities naton o kung ano mga universities man da ma-qualify sila. No, so lain-lain ang iban gina-encourage man naton gani nga mag pa-enroll sa mga sa Philippine National Police Academy, iban sa Philippine Merchants Marine Academy, no, iban sa Philippine Military Academy. No, lain-lain. Kaya nga, kung maka-eskwela sila sa mga mga prestigious organizations or institutions, makatibawas, hindi lang sila, kundi pati ilang pamilya, pati ilang banwa, pati ilang mga relatives and everything, no, and everyone. So, amoy na gina-encourage nato. Now, parte sa socialized housing, ginatilawan man naton ina, galing kay, frankly speaking, I'm almost giving up on that, kaya it requires so much approval from different people within the town, no, ng Arabia's administration, and considering that I am with the opposition, minority lang kami ang isa ka opposition ng upod ko sa konsyal, amo na si Toto Boy Villavicencio, who actually ran as independent but won, kaya siyempre damo man sa nahimuan sing una. So duwa lang kami da. Of course, ang presiding officer, si Vice Mayor Neil Olivares, is with the opposition, but he is the presiding officer. Right? So, kung nantawon mo, ako lang ang nagdaog sa sing una, no? So, susiling ko, if I spend most of my time, because that is required, kung gusto mo mag-umpisa sang isa ka socialized housing, mga permits lang, mga whatever, damo-damo na katama ang kwan, maubos ang tsimpo mo, eleksyon naman liwat. In the meantime, ang mga tao hindi maka-eskwela, ang mga tao hindi gani makakadto sa ospital, kaya mas la kwarta, hindi mas la makaobra, kaya they don't know how to do it. So, nag-concentrate kita anay sa mga activities wherein mas damo ang impact. Later on siguro, hopefully, I'll get re-elected in 2016, we can come up with the kagabi, budanta, kung may majority ng opposition by that time, we can come up with a socialized housing program, no, or socialized subdivision. Kaya kabisado, kung sa kabisado na naton, kaya mo nang hanap buhay ko sing una mo before I went into public service. Okay, so thank you, Gid, no, kaya para maklaruhan naton mga kasimanwasyon. Kag sa atong pagbalik makabiyanan, pagpadayonon naton, no, ang pagtakol sa mga plano, no, ni SB Ted Britannico para sa Banwa Sangoton. Fun. It's more fun in the Philippines. It's more fun
something like